Sa number 7, Liga ng mga Barangay, nagapanawagan sa BTTMD nga untatan anay ang pagdakop sa e-bikes. Pagi sa Resolution number 2026-01, ginahinyo sa Liga ng mga Barangay sa Bacolod City ang Bacolod Transport and Traffic Management Department o kung BTTMD nga untaton anay ang pagpanakop sa mga electric bikes nga nagabiyahe sa dalan. Ini bangod suno sa ila, padayon pa nga ginausisa sang sangguniang panungsod ang ordinansa sang syudad nga nag-regulate sa mga public utility vehicles sa syudad. May mga ordinansa man ang mga barangay na nagahatag sang permit sa mga e-bikes apang wala pa sang patod nga regulasyon ang syudad para diri. Paagi man sa isa ka sulat, nagsabat ang BTTMD nga wala sila sang otoridad nga untaton ang pagpanakop bangod sa salayi, hindi pwede ang mga e-bikes nga magpasakay sang pasahero. Ginahaylo naman ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya ang sangguniang panungsod nga gihuo na ang pagtuon sa pag-amend sang existing nga ordinansa para ma-regulate na ang mga e-bikes sa Bacolod. Sunod sa iya, hindi makahatag sang business permit ang syudad sa mga e-bikes samtang wala pa sila sang prangkisa. Samtang wala pa sang pagbaylo sa ordinansa, magapadayon sa gihapon ang pagpanakop sa BTTMD sa mga e-bikes nga nagapasakay sang pasahero. Sa record sa BTTMD, hindi magdubo sa 126 ka mga e-bikes ang tigayo na nga ginto sa bulan lamang sang Hulyo. This is our call na mag-imo sa isa ka ordinance, either a new ordinance or a mandatory ordinance which will provide the regulations for them in order nga magkuha sa franchise. Now, there are two things that pwede. For those nga daw may capacity siya as a tricycle already, pwede nga ang franchise through the Sangguniang Panungsod na ordinance sa city sila makuha. Ang mga electric bikes naman nga do bisikleta, do tricycle, pwede man ang ihatag na sa barangay. Ang pag-regulate siya na. Maligit yung barangay, hindi man makahimo until such time na mayala kita sa ordinance.